Gusto mo mag-beach pero ang beach nga hindi crowded. Ang may mga rooms nga daw ara ka lang sa hotel. Ang may mga pagkaon nga daw lutong bahay kag may matahom nga sunset. Lakata, pabaybay ta sa sini nga episode. Bag-ulang natapos ang holiday season, kag bag-ulang nakasugod ang 2026, pero daw maubos na ang energy mo. Daw makasiling ka na nga grabe ka na 2026. Parehos ta. Ang gusto ko, mag-recharge anay makadali. Pero ang vibes, yara sa beach. Pero mayara ako sa mga checklist para i-consider ang isa ka beach resort kung suwak sa ginapangita ko nga klase sang pagpahuway. Una siyempre, malinong. Wala nagaginutok ang tao. Graduate na kuya sa party-party. Ang ginapangita ko, peace of mind. Matinlo ang palibot. Pang-relaxation ang vibes ang kwarto kag matinlo para kanami sang tulog ko. Ang pagkaon, pangbalay ang sabor, lutong bahay. Siyempre ako na iya, food is life. Kag, may balantayan ka nga matahom nga sunset kun hapon. Inabala nga, maka-walking ka kag makakuha man sang photos kag videos para patikal-tikal man katahom sang nakadtuan ko. Initanan, present sa nakadtuan namon nga beach resort. Ini ang Nabulaw Beach Resort. Ang Nabulaw Beach Resort ang yara sa Barangay Talakagay sa Banwa sang Hinubaan. Pagsulod mo pa lang sa Welcome to Hinubaan nga arc, sa unhan lang, may likuan ka lang pa-right pasulod na sa Nabulaw. A few meters away sa highway, ara na ang gate sang resort. Mayara sila sang enough nga parking space. Pag-abot namon sa Nabulaw, una kong gin-check syempre, ang beachfront. Nag-ulan sang gabi, pero okay gid ang atubang. Well-maintained. Ang tubig sa baybay, matinaw. Ang beachfront, ara sa bay. Bot silingon, ara siya sa sulod sa nagakurbada nga parte. Sa left side mo, ang area sang Ubong Cave, kag sa right side ang Pitogo Island. Nasentruhan ang beachfront sang sini nga mga areas. Gintour kami sa manager sa resort kay si Christian para makita namo ng rooms. May suite sila nga ara sa beachfront. Sa una pa lang nga room, napabilib ko. Katahom sang kwarto. Pagbugtaw mo, matindog ka na lang. Ara na sa atubang mo ang beachfront. Malapad ang room nga may mga single bed sa kilid. May matinlo kag malapad man nga banyo. Ang ini nga room, ideal para sa honeymoon o kun preparation para sa bride para sa isa ka beach wedding. Ideal for beach wedding venue man ang resort. May garden area nga pwede maging reception area o kung ang beachfront nila. Sa ibabaw, may family room overlooking sa beach. May aras ang area nga pwede makarelax samtang nagalantaw ka lang sa bay. Ang kwarto, may mga single beds kag may mini room pagid sa sulod para sa couple nga mayara man sa gamay nga privacy. Again, may matinlo man sila nga banyo. Usually, banyo gidjabing ginauna ko ginalantaw kay particular ko sa katilo sang banyo. Kag check na check ang ilang mga banyo. Then, may iban pagid sila nga mga rooms sa resort. May ara sang rooms nga may duha ka mga king size beds o duha ka mga queen size beds. Consistent ang katahom sa mga kwarto kag katinlo. All rooms are air conditioned. May ara sang alfresco dining area.
nga perfect for breakfast para makapahangin ka, makalantaw sa katahom sang baybay. Ari ini sa kilid lang sang ilang pool. Yes, may duha ka mga swimming pool ang resort. Pili ka lang kung diin ka gusto. So pwede ka maligo sa beach o kung sa pool, depende sa imo. May area man for indoor dining. Sa food, may breakfast, may lunch, may dinner, kag snacks nga gina-serve. Kag honestly, na-meet gidya ang pagkaon nila. Mapahuway ka na lang kag mag-order sa pagkaon nila. Pinoy food nila, the best. Parehas na lang sang kansi, sang sisig, fish tinola, lumpia kag, madamo pa sang iban nga pilian. Do ara ka lang gid sa balay mo. May bar man sa kilid lang sang beachfront. Pwede ka maghigda sa provided nga mga recliners o sun loungers sa beachfront. Makabasa ka lang sang libro samtang gina-enjoy ang ambience sa lugar. Kung gusto mo added adventure, pwede mag-rent sang bangka pakadto sa popular nga ubong cave sang hinubaan. May wet and dry cave diri ha. Ang ini nga lugar, part sang history naton. Kay diri ni sang una nagpanago si Colonel Jesus Villamor, isa ka Filipino-American pilot and spy, kag isa ka Medal of Valor awardee bangod sa pagbato sa Japanese soldiers sa World War II. Sa dry cave, may pila ka mga pinasahi nga mga shapes nga guluwaan kung maigo sang silak sang adlaw katahom lang tawon. Sa wet cave, makaswimming ka sa sulod sang sini nga area nga do lagoon. Nagaagaw-agaw blue kag green ang tubig. Makaswimming ka diri samtang nagapahandong sa sulod sang cave. Pagkatapos ang tour, pagbalik mo sa Nabulao Beach Resort, pwede ka na magbantay sang sunset. Cloudy sang hapon, abi ko, wala sang sunset pero sa pag-amat-amat panaog sang adlaw, daw nangin canvas ang kalangitan. Una, nagaagaw-agaw ang orange kag yellow. Dugay-dugay, may black na nga nagaagaw pagid. Kag wala pa diri natapos, nagaagaw-agaw naman ang pink kag purple nga kalangitan. Pwede mag-request ang setup para sa isa ka beachfront dinner, pareho sini. Imagine, amo ini ang dining area nyo, samtang amo sini ang inyong view. Pero hindi ni amon ha, nakipicture na ko ang nakivideo. May mga guests nga nag-special request para diri. After sang lagaway, sang manamit nga panyapon, kanami na lang ipahuway sa kwarto sang imo nga gabi. Ang rooms, nagadepende ang rate sa season. Nag-offer sila sang up to 30 to 45% nga discount kung hindi peak season like summer. Nagadepende sa room ang presyo sini. For inquiries, mag-message lang sa ilang Facebook page, pero be careful kay may scammer nga nagasunod-sunod sa ilang page. Ang ila account is Nabulao Beach Resort second account. Again, it's Nabulao Beach Resort second account. Amo sini ang color sa ilang logo. May isa ka account nga nagtuhaw nga yellow ya ang color sa ilang logo sa ilang Facebook page. Amo na ang account sang scammer nga nagadula-dula kay nagapangkopya sa ilang mga content. So be careful anay sa pag-book. Make sure nga ang eksakto nga Facebook account ang imo nga ginakadtuan. After sang amon nga stay diri, naka-recharge na ko liwat para magbaka-baka na naman sa trabaho. Pero balik-balikan ko ni kay isa ini sa mga mapabugal naton nga mga resort diri sa Negros. Sige-sige lang sa pagpanglugayawon. Ako si Romeo Subado kag iniyang Tripping ni Roming.